Ang pagpagnag-iya kag pagtipon sang bahandi o kon kamanggaran diri sa kalibutan hindi sala. Apang kun aton ini buhaton para lang sa aton kaugalingon kag mahimo kita mayayahon. Ini may dako nga kabilinggan sa tubangan sang Ginoo. Ang pagtuon subong, yung semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, o kon pagtungkad sa atong nga leksyon sa eskwela sa Batika. Isa kahiligay nun ilunggo nga version sa aton Sabbath School lesson kada semana. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyo masunson nga host. Kagini nga programa ginadulong sa inyo sang Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ari ang akong duwa ka mga guest, mga kauturan. Inyo na ni sila nakita sa ligan ng mga panahon. Mga kauturan, ini sila mga cream sang ilang ng mga pag-eskwela diri sa CPAC. Ang ako na pakilala sa inyo, siya isa sang aton mga biology professors diri sa aton School of Arts, Education, Science, and Education. Mga kauturan, wala sang iban. Originally, halin sa Dumaguete City, Negros Oriental. Ari sa kalon diri tungkol sa iyang pagkamaestra sa biology. Si Ma'am Giselle Ann Dipilio. Ma'am, mayong adlaw sa imo. May adlaw, Pastor. May adlaw sa atong tanan. Ariya naman kita kag makatuon sa aton mga leksyon nga pwede gid naton ma-apply sa aton nga pagkabuhi. Yes, thank you again, Ma'am Giselle. Ay kadwa na akong napakilala sa inyo. Originally, halin sa Molo, Iloilo City. Diri na siya tungod. Isa siya sa aton mga English teachers. Diri sa School of School of Arts, Sciences, and Education diri sa CPAC. Wala sang iban si Sir Jonel Carvalho. Sir, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw, Pastor, kag mayong adlaw man, ma'am. Kag sa aton mga kauturan nga nagapamati subong, ginapasalamatan ta ng Ginoo sa paghatag sa aton sinintion, sa pagpamalandong naman mga kauturan sa mga bilidhon nga mga pulong sa Ginoo. Yes, thank you gid Sir Jonel, Sir Ma'am Ann. Mga kauturan, ang aton tunan karon sa English ginatawag siya giving back, ang pagbalik liwat, mga kauturan. Lesson 10 para sa March 4 hasta sa March 11. Mga kauturan, ang aton tunan karon is about retirement. Siguro matingala ka mo, nga retirement dayon ini mga kauturan, dalaga pa ni, soltero pa ni, wala pa ni sila familia nga ila ko galingon. Why we will discuss retirement. But anyway mga kauturan, ako nini ginpurpose nga sila nga duha kay para matanaw man nila sa palabuton anuman ang ila makadtuan and later on ini sila mag-ready sa ilang mga buwas at damla. Okay? Sa hindi pa mga kauturan, ako na naipasalamatan. Ini ang aton ng mga sponsors. Ang una naton ng pasalamatan, ang mga doctors, Erwin and Rhoda Ardenico, Ido Yurim Bandes, Ma'am Femidon, Checo, and then mga magulutod nga Marlene, Jamie, and Anneli Trino, mga magulutod nga Jenna Federo Ilumar and Sir Alex Federo. Ang mag-asawa, Jet and Susan Caro, Mark and Meryl Mendoza, Myla and Johan Susana, Iboy and Jessica Malabanan, John, Luciano, and Goldie Julegi Jr. Kabay pa nga ang Diyos, magapakamayo sining aton nga mga sponsors.
Aton na iduko aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation Ginoo, diyari kami nagaduko sa amon mga ulo. Nagapasalamat liwat sa imo. Nga imo naman kami gamiton. Kabay pa ang pinakamanami gid nga mga punto halin sa leksyon magagwa mga Ginoo kag ini makahatag sing dugang nga inspirasyon sa amon mga kauturan sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Akon mga bayon si Sir Jonel pagbasa sa aton teksto. Ang aton teksto makita ini mga kauturan sa libro sang Bugna, kapitulo 14, versikulo 13, nagasiling dire. Kag nabatian ko ang tingog gikan sa langit nga nagasiling, isulat mo, bulahan ang mga patay nga nagakamatay kutob karon sa Ginoo. Bulahan sa pagkamatuod nagasiling ang Espiritu. Agud nga magpahuway sila sa ila nga pagpangabudlay kay ang ila mga binuhatan nagasulod sa ila. Yes, thank you, Gid. Ma'am Giselle and Sir Jonel, wala pa gani kamuya ka-start sa inyong pangabuhi sa family. Mga soltero dalaga pa kamo. Ang aton leksyon, nagahambal siya sang life after productive years. So in other words, retirement. Karon nga ang mga katawan subong daw may ara nga fears, daw may ara kahadlok. Kung ano bala ang may tabo sa ila. Ma'am, can you identify sa ato introduction ng mga fears nga kung kaysa do hindi iban ka liwas-liwas na hindi katulog, sini mga kahadlok nila. Okay, Pastor, Sir. Ang nabutang sa aton nga introduction, may tatlo gid nga apat. Apat nga daw amo gid ni ang mga kahadlok sang mga hindi man tigulang pero ara na sa mga retirement years, ang mga last year sa kabuhi nila. So ang una is arang kakahadlok sila nga basi mapatay sila nakadali lang. Dying tuson. Nga wala sila naka-ready pa. Ano ayhan ang matabo sa pamilya ko? Kung madula ko ni daw dasig lang kung madula, wala pa ni napreparahan and all. Una na siya. Ikaduha, Pastor, Sir, ang pagkabuhi nga daw medyo lawig man. Nga basi ba lang maubos ang akong ginipon? Yes, Basi ba lang nga arang may mga pamilya na ang mga bata ko or kung ikaw man lang isa man lang sa imong kabuhi. Sino magtatap sa Sino akon? ang magtatap sa akon? Tapos maubos na ni akon nga butang tag pensyon. Sino ang mag-provide sa akon? Ang ikatatlo is kung may mga magsakit. So, dasig lang maubos ang akon nga budget Yes. or akon nga ipon sa bangko. Kay ti, kung may sakit kita, damo gid kita needs, mga medical needs. And ikaapat is mental and physical disability. Siyempre, hindi naton nga ma-deny nga kung gakatigulang kita. May mga medyo kung hambal pa gani nila, kung ang senior citizen may 20% discount. Actually, halin ni kay ni Dr. Arsenal ko nakuha mo sa amon nga din sa SACED nga kung 20% discount sa mga senior citizen, 20% discount man gali sa imo nga memory loss. Amo nang ilang ano. So, amo ning apat, Pastor. Yeah. Ang mga kahadlok sang aton. That's mga correct, ma'am. Kagdamo pa na dyan sa among Yes. others. Sir, ang kahadlok, di halin ang kahadlok. What do you think? Thank you, Pastor. No? Makita naton mga kauturan sometimes sa aton kabuhi nagakahadlok kita. Kay nakulbaan kita base sa lesson naton sa mga ginsupta naton basi madula or mabuhinan. Pero nagapati ko, Pastor, ugat ang kahadlok sa hindi pagsalig sa Ginoo. Gani. Kaya kung wala kita nagasalig sa Ginoo, magakahadlok kita sa ano. Yes. Pero kung nagasalig kita mga kauturan, wala kita sing kahadlokan sa palaboton. Amen. Kanami. Kag sir, ang kahadlok, sa imong gigamit ugat, halin kay Satanas. Nga gina-insinuate kita niya, kag ginapakurog kita niya, wala mo na ni kamo. Nasa ti kita makurog, mapanik man kita. Ang atong leksyon mga kauturan, sininga simana, we will discuss about paano naton. Okay, ang mga counsel, ang mga laygay, paano naton ma-meet ang aton palaboton. Sa Sunday, Ma'am Giselle, ikaw naman lota kung nunahon, nagahambal din, nagahisgot din about sining manggaranon, pero buang-buang. How come nga nagbuang-buang siya? Paano ang iya ginahimo? That is considered fool.
sa suna sa parabulo nga ginhatag sa Ginoo dira sa Yes. Biblia, pastor, nga ini nga manggaranon nga ano ni guro siltero guro ni siya or ano nga ara na siya tanan. Hambal kita yang pirti na gid ka manggaranon sa kundo hindi na gid bala kung hambal pa na hindi na masulod sa isa ka suludlan ang akong pagkamanggaranon. Yes. So mahimo pagid ko sang mas dako pagid nga storage kay para mas damo pagid ako nga ma-store. Apan hambal niya sa ko gilingon niya ay ara na sa akong tanan. Maano ko makaon ko, mainom ko, mag-enjoy ko sa buhi. Pangalipay sa Apan ano bukos. hambal sang Ginoo, manggaranon ka tuod. Apan buang-buang ikaw. Nga naging buang-buang siya mga katuoran, pastor and sir, gali kay sala ang iya nga pamaagi. Kag sala man nga gin-store niya lang, giimpon niya lang tanan nga mga manggad niya. Wala niya gingamit sang sakto nga paagi. Kag pwede patutani nga makabulig sang iban, makabulig sa ministro sang Ginoo, makahatag sang maayo sang iban kiti manggaranon siya mo, damo man maubra sa kwarta, damo man maubra sa iya nga mga posisyon, iya mga possession. Apan wala kay sinarili niya lang, iya lang gid. Tiyambas ang Ginoo, ikaw buang-buang ka. Yes, and that's correct. Ma'am, thank you kit sa mga punto. Sir, ang atong leksyon naghahambal about attitude. Anong attitude sining manggaranon? Hindi nagapakita lang mga kauturan nga ang manggad naton, hindi naton madala kung kita magataliwan. Nadumduman ko, Pastor, kag ma'am nga sa mga ginayo ni Alexander the Great, tambot kong kilala ni mga kauturan nga isa rin ka grabe nga mga ngaway nga manggaranon man siya kag impluwensyado. Nga naghambal siya kung mapatay siya, isa sa mga request siya mga kauturan is ang iya kamot pagwaon sa iya nga lungon. Agod mapakita sa katawhan sa palibot nga ang manggadya hindi iya madala sa iya nga kamatayon. The same man na sa aton mga kauturan, iskano ta ka manggaranon, iskano kadako ang aton propiedad, pero kung kita na gani magataliwan, hindi ginaton ina madala sa aton nga kung kita napatay na. Yes. And that's correct, Sir General. Ma'am, kaya hindi mo ginaton madala. Anong lagay sa Biblia? O kung anong lagay sa aton nga at least nga mapamalandungan naton man sa siningation. Okay, Pastor, sir. Kay hindi man naton wala gid sa bisan kuting nga mga dala sa aton nga aton man lang ginalawas kay aton nga suksukon kag ang aton nga sa lubnganan naton hambal diri nga para hindi masayang ang imo nga grabe nga pundar isa bulbi 80 ka tuig 90 ka tuig nimo nga grabe nga napundar mo ti pag taliwan mo hindi mo man na madala so anoon mo ni siya. So may laygay sa aton ang Biblia kag aton nga leksyon mga kauturan nga dapat gali ibilin ta ini. Ang pamangkot diin naton ibilin. Kay may mga sitwasyon man kay pastor kag sir di ba makita man naton nga arab lang wala na preparahan or nabutangan man pero do hindi amo ang natagaan sang tawag sini or maiban man na pastor nga aksidente lang nga or kay wala man na preparahan ang gobyerno na lang kag ang korte ang kung di ini panghatag wala man na sila kung una kung maayo ba na ang ang ginatagaan sina ila ba gamiton sa kamaayuhan or kalautan hindi na sila makadesisyon. So sa aton diri naghambal nga dapat preparahan naton kag ibilin naton ini. Pagbilin sa aton nga bali inheritance na nimo sa pastor no. Sa pagbili naton dapat man naton dumdumon nga ang bilina naton magamit man nila sa paglapwag man sang gospel sang Ginoo kag para man sa kaayuhan sa mga katawhan nga kinahanglan man. So ang isa pa gid nga kung i-entrust naton ini nga mga possession, kwarta, treasures kung ano wag pwede man gani nga mga let's say nahimuan naton pulbi mga literature pwede naton na manggad man na di ba sir ang tanan wisdom ano pa gid dapat gid gali sa tawo nga makabulig man sa trabahoon sa Ginoo. Amen. And that's correct. Kag isa pa gid Sir Janelle Ma'am Giselle. Ang ako nang dalupangdan diri sa atong leksyon is that kaya ang atong leksyon sa sininga quarter is about stewardship. So at least kita gali mga kauturan
good planning, right planning. Oh, plano gid bala, hindi talang bayaan nga ang aton mga kabataan magkagamo dira kay kadamo sa ako ni balaan nga dami dako ila propiedad ang mga ginikanan wala nakaplastar sing mayo tis buong ara sila sa korte nagaaway magulutod na pare bala sa isa ka istorya nga ako na balaan ang driver siling niya, wow, my boss is working hard for me. Oo. Kay nga man, kay napatay ang iya nga boss, manggaranon kada mo kwarta, ang asawa sa iya boss, igin pangasawa ya. Oo, dead ya. Amang na manggaranon. Ang naslingaw, my boss was working hard for me day and night. To accumulate wealth for me. Okay, siya. So mga kauturan kabay pa, aton buhaton ang sakto nga planning. And that is part of stewardship. May plan kita. Ma'am Giselle, ikaw, duwata ko naman. Oo. Begin with personal needs. Anong imo din na talupangdan? Ang natalupangdan ko, Pastor, kag nakita ko man, sir, nga hambal diri, hindi sala nga maghangad kita. Yes, correct. Nga magmangaranon kita. Sino man abi, hindi gusto nga sino man abi nga, adri lang ko. Adri Okay lang na. ko, okay. Diba, amo na gani nga gaubra kita. Himo kita sa tanan-tanan nga maubra kay para daw mas makalingkawas man kita gamay sang kahirapan. Para gid daw bala arang nami ang estado sa kabuhi. Kag sa mga bata manaton kag ano. So, hindi ili sala, Pastor kag sir, nga maglong kita. Nga magmangaranon kita. Kag hindi man ya sala kung manggaranon ka na. Yes. Isang babi ka natawo ka na sa manggaranon nga Pamilya. nga sala mo na. Hindi na ya sala. So, hindi sala ang maglong kag hindi sala man nga manggaranon kita. Apan, hambal diri nga ang efforts naton to accumulate wealth gari hindi lang na sa aton ko gali. Unahon gidya naton ang responsibilidad naton sa aton gali pamilya. Kapin Yes. pagid kong pamilyado na kita. Kaya hambal diri unahon naton ang aton personal or kumbaga immediate bala nga pamilya kay ti pamangkuton ka sa Ginoo din ang pamilya mo. Din ang imo nga diin imo nga flock. Ti kamambal nga grabe ka to pang ano sang iban wala mo man gali na providean ang pamilya mo. Yes. So sala man gali pastor Yes. kag sir. So pag accumulate mo pag ano mo sang manggad kailangan unahon mo gali ang imo nga pamilya. Kag Yes. hindi lang gali pamilya, Pastor. Ara pag ang gaserbisyo sa imo. Yeah. Kaya hambal diha sa Biblia nga sige pang ano ka mo kay ti tagaan ka mo sang wealth, biyayaan ka mo sang Ginoo, unahon niya ang pamilya mo. Kag kung maging faithful kita, hindi lang gali pamilya ang mablisingan naton. Pati pagid ang mga butang ta ang gaserbisyo sa aton. Kag iban pagid nga kinahanglan. So amo na, Pastor. Ang isa pagid gina-remind naton nga dapat kabalo kita mag-balance sa aton financial nga status. Amen. Kaya kung Pastor, sir, arab lang, do ba si puno na ta sang utang? Or mapuno na ta sang arab lang, kadto diri, acquire diri, hindi na ta Yes. kabalo mag-balance. Pag abot gani sang panahon, oy, ta kabalo kung magtiliwan na kita dira, ang magproblema naman ang pamilya mo sa imo na. Ano, so dapat kabalo daw kita mag-balance kay para ti ma-provide na naton pamilya naton kag maging blessing man kita sa iban And nga that's tao. correct. Yes, sir. Sir, si Ma'am Giselle Gambal, hindi sila ang mag-acquire. Hindi sila ang mga mag-aranon. Pero paano nga hindi manami kag sala on what way nga ang pagkamag-aranon hindi manami. Okay. So mga kauturan, thank you gid Pastor, no? Nga makita naton nga manginsala ang pagkamanggaranon kung ang aton nga tagipusoon na butang dara. Kaya mo na basang Ginoo, you cannot have two masters. Nga wala kita sa duha ka agalon, either nga pagaserbisyoan naton ang manggad o kon ang Ginoo. So kisa may tendency, Pastor, nga sa tamaan nga pagpaninguha sa kabuhi, wala na paninguhaan ang relasyon sa Ginoo. Sa tamaan naton ka busy, may anak na gani kalandawan nga gani Pastor nga sang una sang tricycle pang ilang nga ginasakyan temprano pa sa simbahan. Subong naka four wheels na, late na. So may mga mo na nga mga instances mga kauturan nga
nangin sa vlog na sa aton nga relasyon sa Ginoong Yes. manggad naton. Yes, and that's correct, sir. Kanami gid sa punto nimo. Sa una tricycad pa lang, temprano pa. Karon kay apat ng ruida, late na Late permi. Lapit na lang matapos ang ano na yung hour board sa amo Amo pa ng pag-abot. pag-abot. Kung isa pa gid, Ma'am Giselle, isa pa gid. Ang hindi man nami sa pagka-choir, kung ato ni i-acquire sa dishonesty, Yes. dishonest way ba? Kag lapakan naton ang ulo sa Sigataw. iban nga para lang makaangat kita. Yes. And that's it. So, amo na ang mga kauturan. Kabay pa, nga, nami gidya kay dako gidya mabulig mo kung magaranon ka mo. Kung damo karta mo, dako gidya mabulig mo sa buluaton sa Ginoo. Pero kung amo na, kung aton lang para sa aton lang, kag dishonest way pa ang aton pag-acquire, and that's it. Mahimo ina mga kauturan sa aton kalaglagan. Sir, sa aton nga Wednesday, may bago ako diri nga term, death, bed, charity. Ano ni sir? Natulupang lang diri. So kung makita naton pastor no, makuturan magsiling kita dead charity nga ara ba lang sa last will ng testament no. Nga kisa ang mga tao naga ano na sila, nagakabalaka na sila kay dapit na sa napatay. Amo na ang tion nga magbulig sila no. Mapatay na sila. Ara na bala maghatag sila. Tinga-tinga-tinga. Kung ano na ara na duga ka konsensya na sila sa ilang nga kabuhi. Pero makita naton diri nga ginasiling diri hindi naton pag i-withhold. I-hold ang aton nga manggad samtang nagakabuhi. Pakita nga healthy, pakita nga mayo pa aton nga nang iba nagambala kung magitalita mo na naguro pag ano ya. Pero makita naton diri sa leksyon mga kauturan nga samtang buhi pa kita, may kusog pa kita kag may ikayong panglawas. That is the time nga magbalik kita sa aton manggad sa Ginoo. Yes. Kag isa pa gid sir no, Ma'am Giselle. May arap lang mga katawan. Maalagan na ko sa Ginoo, masurrender na ko sa Ginoo kung tingal-tingal ako. Kung isa na lang kadlaw ako nga ano ni nga kabuhi. Yes, ma'am, ano pa gini ma'am natalupangdan? Daw medyo nahambal na gid tanan pastor, akon lang i-add ti kay may apat kita ka teksto nga Yeah, gisatan oh, diri. yeah, go ahead, Isa-isa ma'am. hun lang naton pastor kung ano balagid ang mga laygay sang Ginoo. Yes. Sa una Timoteo 6:17 ginlaygay diri nga hindi kita dapat magpakabugal sa aton nga ano sang na-acquire ta nga wealth kay dumdumo naton hindi niya aton. Tinugyanan man ta sa Ginoo. So sa Ginoo gid ya tanan. Everything we own sa Ginoo. Sa second Corinthians 4:18 man pastor, hambal diri nga hindi ta mag-focus sa mga butang nga makita lang naton, mga material lang ba nga makita, mahikap, mabatian naton. Hindi ta ya mag-focus dira. Way man naghambal nga hindi gid ta sa dira. Hindi lang ta mag-focus yung kis madula aton focus mo. So mag-focus kita sa mga butang nga hindi makita. So ano ang mga butang hindi makita, pastor? Amo ni ang karakter naton, Yes. ang attitude naton, ang aton nga balay yawi nga makakadtot kita sa langit. Hindi man naton madala nga atong mga manggad. Kag sa Proverbs 3:8 makita naton nga hindi gid pwede nga ano kita, lie. Ano nang lie gani? Binutig. Magbinutig. Okay, hindi tita pa pwede magbinutig. Kag hambal diri nga we will ask God to help us nga para maano gid naton bla aton wealth. Kay para syempre kung kisa ma-blinded kita pastor kag sir, arab lang Lord guligi gid ko kung paano ko maging faithful sini nga manggan. Nihatag mo last but not least ang Ecclesiastes 5:10 naghambal diri nga ang aton nga riches hindi gid niya makasalba sa aton pastor. Hindi gid. Kag amo na nga arang dumdumon man naton nga bisan ano naton amo na bala nga may mga iban nga tao gusto ko magmanggaranon, gusto ko magdamo gid akong kwarta. Hasta nga hindi na gid sila mata-satisfy pastor. Yes. Sir, nga di ba the more ka nga maka-acquire, gusto mo gid Yeah, the the more more pagid. pagid. So hambal diri, if you love money, you will never be satisfied. Yes. Tapos And that's- if you long for riches, hindi kaya mahatag sang tanan sa imo nga riches. So nami nga mga laygay gid pastor Yes. ang gihatag sa Ginoo. And sa that's aton. correct. Kag isa pa gid sir, ma'am, ako nakatalupangdan sa atong election sa Wednesday. Ang punto bala nga laygay sa aton kay ting aton election is laygay. Council sa aton labi na gid sa aton mga katuran nga medyo maedad-edad na nga almost nga ma-over na ang aton productive years. Inidwaya they are still going to their productive years.
sa akon nga retired na mga kauturan, ang kanami ba na, nga hindi na lang naton ihatag kung nara natin kumatayo na kita, kung patay na kita. Kay, let's be active sa baluaton sa Ginoo mga kauturan. Kay kung hindi pa nami pa ang lawas ta, makabudako pa gid ang aton mahimo. Dako pa ang aton mabuligan. Damo pa ang aton malabot mga kauturan. Kung hindi, kung dulaon naton ining idea nga deathbed charity. Yes, Sir Junel, ikaw naman. Yes, spiritual legacy. Anong imong natulupandan, Chris? Okay, thank you, Pastor. No? Sa spiritual legacy, mako magsiling ka legacy, amo nang ginabili naton sa samtang nagakabuhi kita, miyara kita nga may mga legasiya, kita nga maginabilin. Kag makita naton diri mga kauturan nga ang gin-highlight kin sini sa topic ko nga kita tanan tulugyanan na sa Ginoo. Kag ang tanan naton nga manggad propiedad, even our talents and halin sa Ginoo. Kag kung kita malapit na gid madula diri, it is proper for us nga iuli ta ina kung sa diin naghalin kundi sa Ginoo. Yes. Para gid sa kahamutan kag kalipayan sa Ginoo. Yes, ma'am. May mga ligay diri sa aton kag may mga advantages when we will actively participate and share while we have still in their active years. Diri Pastor, may mga prinsipyo nga dapat gid naton nga sundon. Kag ara man lang na sa aton kung sundon naton kung hindi. May mga advantages gali, may mga benepisyo kita nga makwa kung aton ni saya sundon. So may mga diri una diri sa akon nga lista nga kung ihatag ta sa Ginoo, amo ni daw pinaka-importante nga nakita ko Pastor, nga kung ihatag balik sa Ginoo naton kung ara na kita sa mga last year sa aton kabuhi, una gidya ang makita iya sa mga nabilina naton kag ma-blessingan kag matagaan sang panalangin tungod man sa aton panalangin is ang aton nga karakter towards ang blessing sa Ginoo. Yes. Amo gining pinaka nami, especially sa mga bata niyo, mga apo mo, nami si lolo kag si lola gali no nga bisan sa iya nga gaano gid siya sa Ginoo. Kag gali ang kwarta or ang wealth nga aton nga na-accumulate, ibalik gini naton, gamiton naton pagpatindog ba sa simbahan, mag-ano ba sang mga evangelistic efforts, sa mga orphans, sa mga tanan nga pwede gid mabuligan. Ara bala kong hambal pa na ni Catriona Great Pastor nga where I could provide something, where I could give something. Tani amo man kita na nga mga Kristiyano, kag ato pagin nga mga manggaranon nga diin man ta pwede ka bulig man sa bulaton sa Ginoo. Mabulig gid kita. Bisan ara na ta siya sa butang ta nga manug-end ang aton kabuhi. Kag isa pa gid Pastor nga nami bala nga ang sa kanta pa bala Pastor, may all who come behind us, find us faithful. So mahimo nga ang ligasiya mo nami nga spiritual bala nga butang ta foundation sa mga kabataan, youth, or pwede man sa mga let's say ang younger generation nga makita nga ang aton mga older generation naghatag sang maayo nga ehemplo nga sila makahambal man gali ay ang manggaranon or ang pagkamanggaranon naton or ang pag-accumulate naton sa wealth hindi ni gali sa aton. Kay ang purpose naton di sa kalibutan hindi nga magmanggaranon lang kita. Ang purpose naton ya mahimo blessing damo nga mga tao mablessingan sa aton nga makita si Jesu-Kristo sa aton kabuhi. Amen. Yes. Kaya isa pagit sir, mama ako nakita diri. Ina balang kanami man balang may ligasiya ka nga yung imong ngalan bingalan mo donors. Donors sa kamuni nami na siya ang isa na ka problema kay kun wala ka na iba na lang tulutan na pero kung buhay pa kay makita mong imong donation at least wow I'm happy and that's the legacy nga gusto sa Ginoo nga at least buhay pa kita makita ta na ang atong donation ang inlain niya nga patay ka na dira pa makita ang building makita pa and then somebody will enjoy sina mga kauturan way nagkikita panahon. The point that I'd like to emphasize is that nga kabay pa sa aton active years, let's plan because that is part of stewardship. Pagsakto nga tulugyanan. Ako nunahon si Sir Jonel sang iyang last take, sir. Yes. Ang akon ko na tun-an ni Pastor and Ma'am is temporaryo lang ginantanan. So dapat naton mga kauturan nga tagaan gid sing importansya ang hindi lang sa pagpaninguha
nga mangin na may nuswagon kita, kundi hindi tagid pagkalimtan kung ano gid ang purpose naton nga ari kita di sa kalibutan. Amen. Kaga muna ang pagkatulogyan na naton, kaya at the end of the day, ang pinaka nami mabatian mo hindi nga grabe nga congratulations sa imo or accolades, kundi well done, thou good and faithful servant. Yes, and that's the best thing we can hear. Hindi mga praises ang iban nga tao ang pag-welcome kag ang appreciation sa Ginoo. Yes, ma'am. Ang isa man sa addition kay Sir Pastor, ano, ang akon gid nakita nga punto diri nga ibalik tagid sa Ginoo tanan ang gihatag sa iya. Hindi lang tithes gali pastor. Kung gigis apa tithes lang nga ba nga mo lang ibalik 10% lang hindi gali tanan gid yan. Kapin pagid kong ara na kita sa mga let's say last year sa aton nga kabuhi. Yes. Mga kauturan, hindi sala ang magmanggaranon. Basta hindi talang gamiton in the expense of others. Kag mga kauturan, kanami gidya nga damo kita kwarta, aton gamiton sa husto para sa kalipayan sang iban, para sa kauswagan sang iban, ang Ginoo gid magalista sang aton nga mga ngalan, kag sa iyang pagbalik, hindi siya malipat. Because we have done good to the least of these, my brethren, siling sang Ginoo. Hakon ba ngayon si Ma'am Giselle, pagduko sa aton mga ulo sa pagpangamoyo. Okay, mga moyo kita, manahon nga langit nun, salamat Ginoo, nga ikaw naghatag sa amon, nga kami Ginoo, naga-enjoy sa mga blessings, grasya, panalangin, manggad nga imong gitugyam diri kanamo. Hinaot Ginoo nga amon ini gamiton para sa furtherance sa imo nga buluhaton. Kag ingon man mahimo kami nga panalangin sa iban. Kapin pagid sa mga katawhan nimo kag imo mga inanak nga wala pa nakakilala sa imo. Tani Ginoo nga kaming tanan kung ikaw mga ngarina diri balik sa kalibutan, kaming tanan wala gid sang mabilin. Nga kami Ginoo mahimo nga mga inanak nimo nga magahambal sa imo nga joyful gid kami nga magasudong sa imo kag amon gid mabatian Ginoo ang kanami ningo mahambal. Well done, good and faithful servant. Sa ngalan ni Kristo ang butong maluluwas. Amen.